Decision Committee na dihon na niya mo after nga nagdaog sa eleksyon si Mayor-elect Albi Benitez. Now, isa nga gusto nila hibaluon gid ang tanan ma-make sure nga ang tanan nga propiedad sa syudad, financial records and document, list of job order casuals, kundi sila gin pang-assign, mga regular employees nga gin pang-assign sa mga nagkalain-lain nga departamento, kag ang temporary assignments nila ti isa ini sa ibaluon kag trabaho sa transition committee lakip na ang mga cash advances kag records. Ang luwasan ng transition committee sa ibaluan nga isa sa mga tukuron ni Mayor-elect Albi Benitez sa mong ginatawag nga Truth Commission. Online sa hotline. Pero sa pagatag sa aton sang komprehensibo kag latest nga mga updates ni, joining us over the phone is Attorney Cesar Distrito. Attorney, how are you, sir? Good morning. Mayong aga, gidara sa imo. Mayong aga. Salamat gid sa time. Doon nag-fade out ang imong signal pero readable man lang. Attorney, can you tell us, sir, after sang sining creation sang Transition Committee and now nakita naton nga based on the record, isa ikaw diri sang ginbutang no nga mag-upod sa sining Transition Committee nga ginapamunuan no as chairman ni Congreg, araman si Councilor Al Victor Espino, Attorney Pacifico Maghari, Attorney Romeo Ting Jr. kag Attorney Joseph Chiu. Sir, ano na subong ang mga ginahimo naton sa Transition Committee? Una, no, ang ginpadala nato, gintalmahan, no, Attorney, sir, sa iluguro kami sa PIAC Communication, kinuga kuan ka, kakadula ka, Okay. sa PIAC mo nga numero, do okay man, sir? Okay man, okay. Sige, may iset lang biliwat action Eden, kay kanugon nagkadula-dula, ga-fade out ang signal ni Councilor. Base kung sa telepono, pwede man siya kaagi daw, kay parang nga mangin klaro, bla kag mas matag pag Action Hotline. Now, inisibod ni siya, no, kay documents, kinanglanon, gina nga maplastar mo. Gang dokumento, at least, klaro, kwentas klaras, blang, pag sulod sa karon nga administration, at least may ara sila mga documents. Sir, sorry, gid, nagsailo kami sa PIAC Communication. Thank you, gid, liwat sa time. Okay na. Yes, sir. Okay, Loud Mr. and clear na, loud and clear. You were saying kaina, ano lang latest update, Yes. Attorney? So yesterday, I think though na-receive na naton sa opisina ni outgoing Mayor Binyo Nardia kay sa DILG ang komunikasyon nga formal nga naga-inform sa ila. Kay the last time ang tanan are all purely informal nga bahin kag announcement. That there is a transition committee, but this time with Congressman Greg Gasataya being the head of the transition team sang incoming administration nga ginapangunahan ni Mayor-elect Albi Benitez nga nagpahibalo na sa ila sang mga requisitos base sa DILG Memorandum Circular nga 2022-029 kag 2022-053, no, parte sa pag-create sang Transition Committee. So diri ginpahibalo una nga ginpahibalo sang Transition Committee sang ni Mayor-elect, no, Albi Benitez. Una amo ang komposisyon sa komitiba kung sa diin imo man gin-mention bag-ulang, as I said, nga ginapangunahan ni Congressman Greg Gasataya, ni Councilor Al Victor Espino, ako, tatlo pagid ka mga abogado, no? Si Attorney Maghari, si Attorney Ting, kag si Attorney Chu. So, ini siya also is a formal information kag communication sa ila nga nagahangyo nga we are ready to meet with our counterpart sa syudad ng Bacolod sa outgoing administration para mag-istorya sang mga nagakaigo nga mga hilikoton, no, nasambit nahambitan nga transition kag turnover of power sa June 30 sa sining nga tuig. Kag dira aton man ginapahibalo sa ila nga base sa
sa memorandum circular sa DILG ang mga ginapangayo naton nga mga dokumento. Most of this ang pinaka-importante balan mo ang continuation of services naton sa aton pumuluyo is one of the basic concern, no, kag major concern ni Mayor-elect Albi Benitez. Number one, paano nato mapadayon ang aton mga traffic, ang pagmaintenar sa aton traffic, because this requires sang personnel. When you talk about personnel, ang ilang kinahanglanon nga sweldo. Okay. So we want to know ang financial status kag ang mga records parte dira sa aton sa syudad sa Bacolod, no. Kay dira naton mabasihan base sa ila i-turnover sa aton. You know naman, officially we cannot require the incoming administration, hindi taman ni sila mapwersa Action Art nga maghatag sa aton sa mga report, except of course to ng courtesy nga kung pwede para tayo yun kag hindi na ma-hamper ang serbisyo pag take over ni Mayor-elect Albi Benitez. Pwede na ang tanan ng mga records nga ginahanglanon naton. Okay. Ano mga propiedad nga ara dira? Ano ang mga resources na available para sa syudad? Ano ang listahan sa aton mga job order casuals, and who are those nga naga-perform hanggang sa diin hindi sila napang-assign, no? Okay. Because this is one of the mysterious one of the mystery nga gusto naton diskubriyon. Pila gid bala ang job order casual sa syudad sa Bacolod? Iti dira naton makita kung ini ano sinong sigihon kag diin pwede pa makabutang. Iti isa, whether we like it or not, we have to, and whether we admit it or not, Action Art, ang gusto naton diri makita kung gusto naton tayo yun ang pag-deliver sa serbisyo publiko sa aton pumuluyo. Paano nato mamalaan na kung why kita kahibalo sa financial status, Okay. kag kung di in a source, kag kung may available pa bala, kung may bilin pa, para nga hindi mahamper ang pagserbisyo nato sa aton pumuluyo. No, ang mga mga cash advances nga nahimo, Okay. ang mga transaksyon nga nahimo, so that we will be able to know kung ano ang mga balayran pa sa syudad pagpungko, ano ang mga liabilities ang aton gobyerno lokal sa mga suppliers, ang mga proyekto nga wala natapos, kag mga talapuson pa. These are the things that we want to be informed. Kag ang mga ginpang floating, ang mga ginpang haboy sa mga iba nga opisina na mga empleyado, so that we will be able to know the staffing pattern kag kung diin sila kinahanglan kag kung dapat sila ibalik. No, Okay. but of course one of the first things nga himuon ni Mayor-elect Albi Benitez sa iya pagpungko, amo ang pagpabalik sa tanan nga mga empleyado sa ila nga mga nagkalain-lain nga mga ila nga mga mother unit. Ang tawag sila naton back to station sila anay, no, ang mga department heads, ang mga assistant, ang mga empleyado, para nga we will have to conduct an audit sa ining mga, ang committee will conduct an audit kung diin ini sila na pang-assign, no. So Okay. tawag nato na inventory of personnel dira Action Art. Yes. So you are expecting at least ang ining-inugin pang request, like for example, financial records and all the documents, ang ining list of the job order casuals, ma-respond sila positively sa inugin request, attorney. Because number one, we expect them to submit it because requirement inasa sang layi, no. Okay. In fact, as early as I think February or March, no, ara na ina nga circular nga ginapapreparar sa tanan ng mga LGUs, so that when the new set of officers will assume, they are ready already to turn over sa mga gina-require ng mga dokumento. Okay. Ang aton na diri ang mga listahan sa mga empleyado, ang mga financial documents, para at least magpungko, hindi na bala ng matuon ka pa, hindi ka pa nga dito ka pa yung mabaton. Although legally speaking, wala man sang time frame Action Art kung saan o gina nila dapat ihatag. But we presume nga they will have to submit it the soonest possible time para pag-take over sa June 30. Smooth na ang padayon ang pagdumala sa siyudad sa Bacolod. Yes, sir. At least gina-expect ninyo nga before pang June 30, tani
matapos na ni ang pag-communicate manila sa inyo. What if kung beyond June 30, no, wala sila sa masabit, di makumpleto na yung maging request nyo, sir? What will happen? Until June 30, the incoming administration, wala man kita sang legal authority nga mag-require sa ilan, no, except only the DILG because they are the supervising department Yes. sa aton mga local government unit. Mhm. Pero the moment na mag-assume kita sang mag-assume si Mayor-elect, no, Albi Benitez sang puder by June 30, that's the time of reckoning. We will have to deal with it kung ano na kag maka-require na. Siguro first thing to do ni Mayor-elect Albi Benitez, aside from signing several memorandum and executive orders, Mhm. is also amo ang pag-meeting sa aton mga department head so that we will be able to determine sa ginatawag na inventory of personnel at mga financial status. Pero we believe that the present administration is willing man siguro nga mag-accommodate sang request, number one, for a meeting, and number two, for the submission the earliest and the soonest possible time sa mga ginapangayo naton. Alam mo, Yes, for sir. example, as I said, no, gin-mention naton traffic ang giina. Aha. Ang street cleaners naton, if we will not know at this point in time or before June 30 ang financial status sa ang mga departamento, sa ang mga budget, hindi ka pa kapamutang tao, hindi pang assign mo pa na sila. You cannot do it overnight. So you need correct. to find personnel to do that or to sinong kinahanglanon i-retain tungod kinahanglanon sila sa ilang mga nagkasay-say nga assignment. So that is why we will be able to determine it and nang take the necessary actions if we have the complete facts at hand. Kung kumpleto ang mga dokumento nga ginakaptan naton. Mhm. And we expect them to extend to us the necessary courtesy by providing us the necessary information and documents base man sa executive order, base man sa DILG memorandum circulars. Yes, sir. Now, in a way, subong daway pagin man officially nakapalayag yung city kung sino magpamuno sa ila sa transition team. Pero most likely, sini nga mainadlaw o kung samtang nagilapit ang June 30, guro may ara man na sila ipadala nga kwananga official communication kung sino dapat ninyong istoryahon dira, sir. Yes, before siguro June 30, we will be able to know kung sino man ang gin-appoint sa past administration. Alam mo, ang mga ginapangayo sa dira is, number one, nag-meet naman kita sa mga ibang mga department. We meet with Mayor-elect Albi Benitez and Congressman Greg Sataya. Nag-meet kita upo dito sa mga kontraktor, no, sa ibang mga representatives, no, including the city engineer's office, ang party sa construction, sa ongoing construction sa Coliseum. So, ato man dito ang department head sa city engineer kag mga personnel nila. And in fairness to them, they have extended to us the courtesy. And nang okay man ang exchange of dialogues naton dito. Okay. Now, in short, ang party sa mga departments, so far, okay man sila, no? Mayo man ang ila pag-istorya. With regards naman sa proyekto nga ongoing, we need to deal with it. Kasi kanugon man, for example, for example, ang announcement ni Mayor-elect Albi Benitez is to reduce it, ang budget para dira sa Coliseum, that instead of making it as a Coliseum, it could be converted into a trade center, no, or activity center na pwede magamit. Karon kung padayon na until June 30, the amount of money spent is now much bigger. It would now be a waste of government funds. So samtang tinpano ginuna sa ginuna nga maging palabot sa ining administrasyon nga this is our purpose, this is what we want, this is what we are planning to do. So kung pwede i-hasten lang anay para nga hindi dako ang mausik, no? Because as I said, legally speaking,
we cannot compel them to do mag-stop or to stop the construction kay wala pa man authority until June 30. Yes, Pero sir. as of this time, kung pwede pa man lang ma-communicate sa ila kag ma-relay sa ila anong aton mga katuyuan. Second point, aside sa mga departamento, aside sa mga projects na anong mga ongoing, anong mga talapuson and what we are planning to do, anong mga priority projects naton ni Mayor-elect Albi Benitez, isa pa gid nga lantaw naton dira is gin-announce naman ini ni Mayor-elect Albi Benitez is the creation of the Truth Commission, which will now look into all the transactions, questionable transactions, Okay. na especially during the time of pandemic, sa ining administrasyon, that somehow we can look forward to have a clean slate once the incoming administration start to assume office. So isa ina Yes, sa sir. mga ginabantayan, I know. So it will also be one reason, Action Art, nga kung wala sang problema, di at least makasiling kita nga clear ang kaglimpyo ang ilang halad. So Aha. this will be an opportunity for them to clear all the issues. Yes. Actually, kung tawag ba niya problema, kung ay kada sang ginatago, kagway isang problema sa tanan nga magina-request yung mga documents, which is due process, manginatag sa inyo, may time man nga, may ample time man to process ini kag present ni sa incoming administration, why man niya guro problema na? Yes, correct. Why gid siyang problema as long as if they could explain, they could justify, no, we will look into that, no. Kundi sabton tala ang mga pamangkot sa pumuluyo. Like Aha. for example, like anong pilagid bala ang mga anong mga example in procurement sa pagkaon, sa food packs na distribute, isa ina sa pinakadako nga issue nga ang naway nakalabot sa kadamaan sa aton pumuluyo. Pilagid lang ilagin release kag inibala na baton sa pumuluyo, and ang isa na ka mga question ganiti nga ang naway kita nagbakal sang bugas nga insakto nga para ipakaon sa aton pumuluyo, isa man ina sa gusto ko may baluan. You know, I am interested to know the reasons why kag diin to nagkadto ang mga ginpang donar Yes. sa aton private sector. Aha. Because isa ina sa issue nga nagkagat gid kag na-frustrate gid ang pumuluyo sa ining administrasyon. Aha. So with that, we want to know the answers to all those questions. Ang mga procurement na ilagin pang gamit, mga ilagin pang procure. So we will know into that, no. Ang mga cash advances, kag ang pinakadako na issue of course is the JOs nila. Kung Aha. inibala ara gid kag exist kag pila gid kabilog ini sila tanan. So we will know and we will learn into that the moment we assume Mayor-elect Albi Benitez, this team will assume office. Ang amo niya sa transition committee is just to pave the way for the smooth transition Aha. ng ining administrasyon, Action Art. Yes, so hulaton na mo na sir, samtang nagilapit ang June 30, but do interesado pagid ko after sa sining committee nga nangin part ka sa transition committee, what will happen to Attorney Distrito no comes June 30? May ara offer na sa imo si Mayor-elect Albi Benitez. I know nga mangin part kagyapon sa administration sa pag-serbisyo, pero may specific sir nga mga offers na sa imo? You know, under the law, when you lose the election, you 1 will year. have to stay for a while. Nga hindi ka pwede ma-appoint within 1 year. So, Correct. somehow I will be going back to my private practice, teaching, which is my first love, ang mangin maestro. Diba kita siguro? Maybe we will just do some consultancy and pro bono nga serbisyo sa syudad ng Bacolod, the Action Art, no. But to be a part of the official family ni Mayor-elect Albi Benitez, there will be a 1 year hiatus anay. Aha. Hindi ka pwede ma-appoint, no, kag for that. So I'm happy man nga makapahuway anay sa makadali, Action Art. Yes. Pero willing ka man sir. Halimbawa kung nabalo niya ka nga mangin part ka sa Truth Commission nga tukuron? Yes, I am willing. But again, I will not jump into
I will not I will not make any conclusion, nor I will make some assumptions, no, kasi it will be the prerogative of Mayor-elect Albi Benitez. I will first listen and I will first check the parameters of the Truth Commission before making any commitment at all. Yes, sir. So, finally siguro, kuantan lang ka sa imo sining parting shots and mensahe sa mga bakulod nun attorney. Please go ahead. Ako yung una nagpasalamat ko, Action Art, sa mga nagbuto sa ako, no. More than 100,000 nagbuto sa aton bilang Vice Mayor. And for that, I will forever be grateful. And as I said, whether in or out of government service, it will not stop us from helping and from doing public service. Ara naman na sa aton ugat, Action Art. And for that, we are known for serbisyo publiko. Tawag namon ganina, serbisyo distrito. Rest assured that I will always be here sa aton mga pumulo, sa ikasarang naton. And with that, thank you for this opportunity na ginatag ni Mayor Albi Benitez kag ni Congressman Greg Sataya and Congressman Caraps Paduano na mangin parte kita sa ining team, no, ang Asenso Bacolod. And for that, sa expectations Action Art, kataas kayo sa expectations sa aton publuyo sa ining maabot ng administrasyon. We will temper that expectations, but with a commitment, we will do all our best to help, no. As I said, I will not be part of the official family, pero ara ko yan sa gihapon nga magabulig sa ining administrasyon. And the words coming from Mayor-elect Albi Benitez is that we will do the extra mile, no, sa pagserbisyo. We will not just limit ourselves kung sa ano oras magserbisyo, office hour, anong amon obligasyon, but we will do an extra. The entire administration and the entire team Asenso will do the extra mile. Kag ikaduwa, ang iya commitment is we will do ng the best, no, sang pagserbisyo. We will exceed the expectations, pero no commitment, but that would be our mantra sa ining maabot ng administrasyon, Action Art. Yes. So, manawag na kami sa imo ugaling sa pila ka mga inadlaw for some updates. Salamat gid sa time, attorney. Keep safe kag God bless sa imo. Salamat kag mayo aga. Action Hotline. Ibantayan tayo ni since ka may official communication na nga ginpadala, address sa DILG kag sumungban sa present and outgoing administration, ano man ang ila sinimangin sabat, sino bala ang magarepresentar man sa transition team sang city. Ma-provide bala nila ang ining ginapang request sang karon nga administration? Siling ni Councilor Sisa Distrito, way man na problema, o ni Attorney Sisa Distrito, way man na problema, o kasimple sa mga gina-requesta so that mangin smooth ang pagkambyo sa renda sang gobyerno, bagluwas sina, at least may basihan man kag mabalaan sang next administration ni Mayor-elect Albi Benitez, no, kung ano din siya maumpisada, no, kag abinyo namin nito, mabalaan kung bilak-bilog ang mga ara dira sa listahan sa ang mga job order casuals, mga transaksyon nga kung matag na tanan nga dokumento, kabay pamatag, no? Amo nang aton niya bantayan in the coming days. Action Hotline. Alas 8:40 Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Pongar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Glory May, si Zia, Princess, and Windil sang Punta Taytay halin kay Dud Salazar ang pagpanamya. Action Hotline. Ricky Soriano, good morning sir. John B. Naris Arsenal, Noel Magbanwa Lagos, Madam Ems Abuso, araban si Orville Bautista kag Lynn Candelario de Jesus, Walter Peter Talangkinis Arsinas kag Joselito Sadi. Harold Chua, morning sir. Vicente Gatilugo, Naval o Naval Gumban, Nico Pagulong kag Bernadette Lacson, Rogeline Percival Malan Briones, may gagaman kay Uni Grace Ong kag Alin Louis Himotea. Nga kun kasiman mga good morning dira. Thank you gida. Sinanay Lidas Lagkarluta kuno ka monitor man. Abuan Christopher kag Jack Wild, Hinaro G.R. Vidal kag Alin kon Janry Hunsay. Si Rinaldo Poderoso ho dinis nuestro kag email Hapson. Salamat man. Action Hotline. Now, isailuan ko very quickly sa mga late tuners naton nga nagapamangkoti kay hina no, while ago na interview naton si Attorney Cesar Distrito as part no sa gintukod nga transition committee. Now, sa nasiling ko nakainang nga may ara sang ginabantayan na kita tomorrow habwas na ining adlaw, diri na mapatuman ang wage increase sa bilog nga riyon size pending the appeal of the management side o kon sa mga negosyante. Kaya plano nila nga mag-appeal dito sa, actually hindi lang plano kundi naka-appeal na sila to, but until now way pa man naaktuhan sang NWPC, no? Ang ila sining hinyo nga kuntani hindi lang amo nakadako ang pagtaas sang sweldo nga ipatuman no kay 55 pesos diri sa aton no up to masobra 100 no ang nangin desisyon sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Actually diri gani sa aton no siling ni Sir Frank Carbon may meeting sila sa June 9. Apat gidi ka mga diskusyon o importante nga mga topiko ang ila pagtalakayon. Now, pero sa implementasyon buwas kadlaw siling wage order gagin papanaog kagin desisyonan na aprobado for Region 6 na nung latest update siniman. Online sa hotline. Online sa hotline. Baloon ta paagi mismo kay Regional Director sang Dolly. We have Attorney Sixto Popoy Rodriguez Jr. on the line. Attorney, good morning po. Welcome sa Action Radio Bacolod. Good morning po at magandang umaga sa lahat ng inyo kapag-itay. Salamat po sa panahon, Attorney. Sorry po sa I know you were on your travel now at sir, i-check ko lang ano nakahanda yung Dolly in terms of monitoring sa compliance at implementation. Bukas na po yan. Bukas na ano na po yan, no? Sunday, June 5. Yes sir, effective tomorrow ang effectivity ng ating wage order at inaasahan po na lahat ng employer will comply with the minimum wage. Aha. And tomorrow po, meron na ho tayong mga team na automatically will be monitoring in terms of compliance po, Attorney? Hindi naman agad, no? We give them time to comply with it. And monitor natin yan through routine inspection ng ating inspectors, but siguro bigyan natin sila ng panahon to comply with it. Yes. And pending doon po sa NWPC, yung naging appeal po ng mga negosyante, wala pa hong update doon at panibagong ipinalabas na desisyon ho ang NWPC. As of now, ang function lang ng aming regional office, especially yung RTWPB Region 6,
ay ministerial lang po yung aming pag-receive ng kanilang notice of appeal at yun ang appeal nila ay tinurward namin sa NWP for them to act on it within a period of time. At wala pa naman silang desisyon tungkol sa apila ng mga employers, interested employers po. Yes, sir. So, pending ang appeal at tuloy-tuloy na ho ito bukas. Pero sir, sa ngayon ho, wala hong nag-file ng exemption sa office po ninyo at kung mayroon man, saan ho pwede ito sila mag-file po ng exemption? Wala pa naman kami na-receive ng petition for exemption at yan ay dapat ina-file sa regional office ng NWP. Okay. So finally po, Director, ano ho ang inyong advisory, ano ho ang inyong mensahe sa lahat ng ating mga trabahador sa pribado na sektor sa buong Region 6 po? Sa lahat ng mga gawang Pilipino, ay yan po ang aming nagawa sa kanilang petisyon at national at karoon ng proper wage order at ito naman ay dapat ipatupad ng bawat employers dito sa Region 6 effective tomorrow at inaasahan namin yung pagpapatupad ng new minimum wage in the region po. On that note, Attorney Rodriguez, Director, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ingat po palagi. Maraming salamat din po sa oportunidad at mabuhay po kayo. Good morning. Ang Regional Director sa Department of Labor and Employment. So, siling niya, hindi naman nga buwas na yun, na kay Domingo pa nga adlaw, makamonitor kami kung nanugid ang in terms of compliance. But ultimately, kung maumpisa na inibuwas, tiladawon tae ang compliance ini kiti siyempre sa mga mamumugon dira, no? Pwede magkamo siguro magkapagi diri samon parang at least may baluan ta kung ang mga employer ninyo kung bala nag-comply, nagsunod. Ang appeal gali or petition for exemption, ti file man nagyapon dito sa NWPC or dito man sa DOLE, ilang taon na kung sino ang ma-exempt. No, kay si Sir Frank Carbonia, siling niya, may mga negosyante nga sadto nagpanira na apektuhan gid because of the pandemic, no, sang COVID-19 nga pandemya, makonsider sila as distress nga mga negosyante. And therefore, pwede sila magkapetisyon for exemption. Pero hindi na nga automatic, kundi ano na iya, nahulaton anay nga maktuhan, kag mahatagan sila sa green light, for the meantime, nga why pa sang petisyon, then, sige-sige, tuloy-tuloy na, no, ang implementasyon, sining increase sa sweldo sa mga mamumugon sa pribadong sektor. That includes sa mga kasambahay. Now, kabay pa, nung siningabulan sang Hunyo, wagi na sa mabaton, especially labor representative, any complaints or any problem, no, sa mga gikan sa mga empleyado mismo, katiway nagsunod ang ila mga amo. Action Hotline! Ang isa din nga nagabuligid is Sir Winnie Sanz, of course, a labor union, labor representative sa RTWPB. Okay? So, lantawon taniya, ang isang daan pang kabalak-an ta by Tuesday. Ari naman, bago naman niyang magaigo sa atondo, bagyo maningat makon mo nga increase naman, portik dako pa sang increase sa petroleum products. Action Hotline! Kita mo, may mga naobserbahan na ganing DTI, nga mga increases sa mga basic goods. Hindi man tanan, pero ti may ara. Ang sa mga department stores nga ginamonitor nila, sa mga tiyanggi, subong may mga adjustment man, no, mga presyo, especially kung nagagasto kay mo sang travel expenditures or travel expenses sa pagpangumpra sini. Action Hotline! Ginakabalak-an man nga pag-abot sang katapusan nga bahin sini nga tuig, baw kung wala sang himuon ang incoming
administration, no, sang Marcos administration comes June 30, gina-expect ang petroleum products basi maghamboy o makalabot sa 1 kagatos kada litro, 1 kagatos ka pesos kada litro ang presyo. Action Hotline. Tambot na lang kung ano matabo sini. May mga plano naman ang mga transport organization. Ngayon ni sila sumungparti man ang problema nila kay daw ipursigigin mo. Why na gina-renew ang mga daan nga mga franchise ng daan nga masalakyan. Ti isa pa gina sang ginatubang nga pagpangangkat damo ni nga mga pamilya man nga nagasalig sa ila pangangabuyan sa transport sector. Ti kun why na sila palangabuyan, sige pataas ang petroleum products, ti anong kwansi na translation, dugang kapigaduhon eh. Action Hotline. Alas 9:04 na, isunod ko lang guro si Action Alvin Graba, kay parang at least before ko mag-commercial break. And then, katuan takaron ang Provincial Veterinary Office. Rabis naman istoryahan ta kay halin sa dengue. No? Pakadto sa monkeypox ang ginamonitor. Oy, sugpunan pagid sa problema sa COVID-19 nga may sub-variant naman niya nga another sub-variant ka nakasulod. Dari sa pungsod Pilipinas. Ano na lang ning dapat gidya makaplasta na ni tani o kung maka amat-amat na gid kita recover. Kaya madumduman yung kapon isa sa mga diskusyon dito sa national ang Presidential Advisor on Entrepreneurship nagambal ganis niya dapat dulaon na ning nang maging optional na pagsuksok sang face mask pero tinamo man nagakontra kag hindi conforme nga mga health expert no kasi latin hindi ta na dali-dali paghimuon kay basi magka-problema. Action Hotline. Kaina sa ngagan na diskubrihan may isa ka bangkay ho sang lalaki nga nasa puanda do katunga sang lawas siya ara balaway nakalampuwas sa kudal no. Ambot na nung tabo sini kay ini bala may kang tanan sa tunggin patigayon nga raid sang mga otoridad panahuran daw gin raid to dason do may drug operation manda malapit sa lugar kay ini kuno dumalagan ni siya mo galing kay ambot masigin atake si abla kun anong sitwasyon. So kaina may suko team na nga nagkadto dira sa barangay 19 dira bala sa kwan sa lugar na nga ti subong gani duway naman halos puluyan kay ginpangkakas na. Pero may portion dira nga mga nagkalabilin. I don't know kung yung na portion nga nagkalabilin nga dira sa nakitaan o nasapuan. Bala sakop ni sang pribado nga lote. Kaya hindi kita natin may mga hayo-bayo ba dito sulod. Kaggon bala dalan na sila sa makakaso kung dira na sila iya. Lantaon-tanong latest diring investigations ng kapulisan ano man nakita na sa lawas ning bangkay isang lalaki. Ibalo naton sa report with Action Alvin Graba sa patrol. Patrol reports. Action Alvin, good morning, please come in. John Art, plano karon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 4 nga iga paidalom sa autopsy ning patay nga lawas ni Jethro Bagayo alias Jojo Bagayo 47 anyos kay isa ni ka Panday residente man sa barangay Pahanukoy sa syudad sang Bacolod kayang plano sini Action Art sa mga kapulisan especially si Police Major Richie Gohe nga hibaluon kung ano gid bala ang gintunaan sang iya sini nga kamatayon after nga nasa puan alas 2 kaina sang aga sa kudal sang Purok Mabinuligon barangay 19 sa syudad sa Bacolod. Naman sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan kag ginpahayag man diri ni Police Major Richie Gohe sa diin na sa puan ining lawas ni Bakayo Action Art nga nakakulob na ang lawas ining kag wala na gid sang kabuhi sa diin ginaligar tuyo pakuntani nga magpalagyo ni Bakayo gikan sa panahuran kay may itumbuan da aksyon na art mo. Okay. Matapos nga nakabati niya sang raid raya base man sa pahayag diri ni Gohe kag diri nagdalagan ang ining si Bakayo aksyon na art na posible natumba
kag naipit ang katunga sining lawas Mhm. sa Kudal Bala Aksyon na Art nga himo sasin kay initial nga nabaton sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4. Okay. Posible ining si Bakayo unang report base na kuryente o kung natuslok ang lawas ini sang kawayan pero sang ginpadulungan kaginusisa sa mga katapos ang scene of the crime operatives wala man action art only ang nakitaan sa lawas ang bakiras bala sa iya sining abaga action art and that is why nga karon nagapadayon pa man kag plano karon sa mga kapulisan nga ipaidalom ni siya sa autopsy action art. Ari ang pahayag ng Police Major Richie Gohi. Major? Dali lang action art kay base arana maging available na si Richie Pero Gohi. inisya ya That number kaina na lang sa nga na diskubrihan ang operation ano gani oras to ya? Ang actually ang operation man action art may natabo man nga bypass operation ng mga katupulisan nga nagresulta diri sa pagka-aresto man ni Sammy Pineda. Sammy Pineda, 42 anyos, taga Barangay 19 di siya action art. Actually gamay lang man ang nakuha sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 6 mong ni Police Major Richie Gohi. Kung lang taon gidya mga around 1,360 lang estimated sa suspected shabu and diriya nga may mga otoridad man suro sa aligasyon kag base man sa pagpangusisa man sa mga kapulisan di same day sa pahayag man sa mga pumuluyo dira sa Barangay 19 nga samtang nagatumbo ining grupo sa mga tawo it just so happen nga may naglabay gid nga mga kapulisan kag diri in action art nga nagapalagyo ini siya. Ari liwat ang pahayag ni Police Major Richie Gohi. According sa report, ang kuryente mo or natuto kasawayan. So, yung kordo sa itong area, tawag sa Toko, nagkikita na balaan na wala man dito sa pagtiro or ang iya po sila sa mga pagduras lang, mga bruises lang, babaga. Pagpamusisa sa itong area, allegedly, nagpinuwag na ito sila ito, nagsinugan na sila tumbo. According sila, tatlo kuno ka tao itong nagsulot sa area, nagsinggit na raid, ano itong nagpinuwag ang tao, nagpinalagan kanya-kanya. So, dahil sa mabalang, may kapya ka rin siya, kapag tumbo yan yung sa sin, tapos lang yung katungan ng lawas, wala na siya ka taklad dito, ang hapsang lawas at sa piyat pang sin, ang area, rin sa piyat ang pinipupundal na ng sin na. Kung way gid siya silimbing alleged na kuryente o kung natuslok ang lawas niya sa kawayan, ano ang posibilidad, sir? Rin ang gusto mo ang brother niya, hindi mo siya kambal kung may sakit niya sa saturasyon. Isa lang na makadependin niya kung ipapuksit ng lawas ng bantay para mabala, tapos magiging positive. So, ito mismo mo niya, huwag makapala sa medical health yan ito, huwag makapala sa panagot. According to siya, ang makrod niya sang biktima ta, panday niya siya, dira sa paano po, matagi naman niya sa piso, namunti na niya siya din ang nakagawa sa munti, nakakumit naman na krimen, ang piso naman dito sa tumanang, sa pag-iwapagod, pag-ulang niya sa kanagwa, 2021. Siya na art ang kabayan kita mang sa payag dre ni Police Major Richie Gohi. Why man sa pamilya o direct nga members ng family da nga nakakadto mismo sa lugar kay ti do palukoy siya? Ani man actually ang nagpatulong lang sa police station number 4 ang iya sining half brother action na art rekta na lang way na nagkadto. By the way nga dara siya nagatiner da ang ginapanday niya. Ang initial information nga nabaton man naton allegedly gikan man sa mga pumuluyo sa Barangay 19 masami siya ga kadto dira action na art para magpanahor alleged especially sa tumbo. So ang panahon la mo ng tumbo? Oo, ga tumbo nang hantak bala. Hantak sa aton kung tawgon to no? Oo, kung sa aton niya hantak ang tawag. Siling ko ba si sobra lang palagyon niya, iniaaton ba lang niya nga paino-ino, siling ko ba sobra palagyon niya bala kagin naglain ng pamatsyag niya, galing ti ba si Uway na siyang nagkabulig, kiti ano man ang lugar na hindi nasakop sang loting pribado na sumungak Alvin?
amo nang ginapamangkot man naton kay na aksyon na art Pero intact pa yung balay to sulod, no? intak pa tong balay man sa sulod, magluwas lang atong mga una kag temprano pa nga nasa speed ring. Atong iban nga mga panimalayda, pero it seems nga madugay naman kag wala man ara lang yapon mga pila ka mga pumuluyo direksyon na art ga tener. I see. Report gikan na sa patrol ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat Patrol, Aksyon Alvin Grava. Tikabay pa nung maatagan din i-utopsi man ang bangkay para mabalaan gid kung ano ang gintunaan sa iya kamatayon. Aksyon Hotline. Nagpalagyo lang allegedly sa raid nga ginahimo o ginpatigayon sang kapulisan. Then pagkagay na sa puwan siya nga ara lang sa kudal, why na siya nakatakod nga nakatabok. Action Hotline. Jennifer Hilado, Ariel Lagura, kag Jake Hardio, Jake Dormido, kag Lia Younger Esquivel, araman si Sir Ray Flores Bariuga sa DSB sa Bandanon, kag Kurt Nathaniel de la Torre, good morning sa Purok Dulunan, Hacienda, Guba. Jessica Kunloa sa Talisay City siya, kag Jose Gerson Lapinigunyo, ara naman sa Stone Heaven sa Granada. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-trap dito o nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-iig sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Pati rubbish bala kung kaysa do gina baliwala lang naton pero subong do ko damo kaysa Negros Occidental. In fact, may ara gani isang pagpanagtag na kuno sang vaccine no? Sa mga LGU. Pero ibaloon ta ano ginang aktual nga senaryo bala? Kung ano ginang aktual nga sitwasyon kung problema sa rabies ang pagambalan? Online sa hotline. Joining us over the phone is Dr. Rinanti Dicena, ang aton kasimanwa. Doc, how are you? Good morning. Yes, Kasimanwa, good morning. Good morning sa mga agpalamanti sa atong programa, no? Sa Action Radio. Salamat, Gid. Doc, anong aktual nga sitwasyon sumong man kung problema sa rabies ang pagambalan? Nga no, may ara na kamo sigin distribute nga mga vaccine sa probinsya? Una, ang rabies, actually, for the past 2 years after COVID, kaya nagtutok kita sa COVID, ang mobility sa mga vaccinators, ang paravet, na-delay, no? So, hindi ka move. So, 55% sa 240,000 ang nabakunahan lang for the past 2 years. Mm-hmm. So, kunin mo lang down, ang aton dapat nga safety number, nga index, is 80% of the total population per year. Aha. Ang aton vaccine gang release iya sa probinsya sa local government kay ang iya sa national counterpart na 60% wala din nag-abot for the past 2 years. Mm-hmm. So, nag-focus ang gobyerno sa COVID vaccine. Okay, but in spite of that, ang provincial government nagpain si Governor Lacson sa mga 5 million para sa vaccine. Plus, ang counterpart ang city ng municipalities 30%, ako nang ginagiho subong sa probinsya since day 1 of January. Kaya ang March is a rabies awareness month, tutok. Okay. And for the past 2 years, ang probinsya nag-initiate with the city government sang population control. Mm-hmm. Nag-hiwas kita sing castration, sang spaying, kag neutering, ang mga veterinarian in group na, no? Mm-hmm. Kag with ining mga grupo sa patong sagot sang do. Mm-hmm. So, da kami nagtutok kag ini ang sa dog population control. Mm-hmm. So, subong ang ginpadala sa probinsya, nag-order si Governor Lacson sa akon sa
with this na i-distribute na to ang 25,000 doses. So, ara na sa atong district office ng mga provincial vet, naging check ko kahapon. So, gihatag na sa mga para-vet for blanket vaccination. Okay. So sila na lang tumadetermine kung sino ang paano nila i-distribute dito kag ipang bakuna. Yes, no, ang para-veterinarian kay may mobility allowance ng probinsya, dapat within a month matapos na siya. Kaya para mataas ang imong titer. Okay. Kaya nakita nato, nagduging siya sa tao, 5 patay, per report sa provincial health office. Pero gaistoryahan na kami ni Dr. Tumimbang, ang problema actually is that people nga nakagat wala na submit for post-exposure vaccination. Okay. So ginatingwaan sa probinsya nga ang tandok na dapat madula na. Kaya may ara kitaya dog bite animal center. Dog bite center sa mga district offices kag sa aton mga municipal office. Basi siling dok iba na lukan ni bisan nakadta na sang ido adlukan magkadto sa doktor kay basi kun iswab la. Ang isa ka problema is the availability man sang bakuna sa tao kay kamahal sila siya okay. Okay, sa tag-2 ka doses lang na, ang other doses sabto na sang tag-iya sa ido dapat. Kaya sa Republic Act 8485, iya obligasyon sang tag-iya ang pagpabakuna sa napagtan. Galing aksionar kanabanan sang tag-iya sa ido, hindi mag-ako. Nga iya na ido na agad. Kaya under the law, ang ido outside of your jurisdiction sa Kudal, traitog na siya mo. And ang ito dapat, dalon mo kagwa, dapat may 1.5 meters siyang leak na higot. Amo ng laing. And it is incumbent upon the kapitan, barangay, to register to catch the stray dog. Amo na ang obligasyon ng kapitan. Okay. Sa law. Sa laing. Ang dog registration, dog catching, together with the dog pound ng city vet or municipal office. So we are expecting or are you expecting because kanti may ara naman pondo, may available naman ng mga bakuna para sa rabies ni masigisi na ning campaign, Doc? Yes, actually ang probinsya sige whole year round, no? Ang kampanya, but may ara kita na bakuna ang awareness. Ang importante is sa gobyerno ma-educate ang tao. Ang level of awareness nga dapat makagtan ka mo mo. Ugatan mo ang pilas, tagbulungon mo sing iodine, betadine. Kung makagat ka, taloon mo ang pasyente dito sa health center. Ang ido, taloon mo sa veterinarian para mabulong. Maobserbaran. 10 days. Three persons na So, Holy Trinity. Biktima, veterinaryo, at physician. Amo ng dog trinity. I see. So, ma-update lang kami guro sa imo in some other days kung kumusta na siya. Kaya ang mga counterparts naton sa mga municipalities and cities, tiara naman na silang pagtrabaho, sinidok mo? Yes, actually, ang mga barangay health workers, namubila sila termi. Nagka-briya lang to sa restriction ng movement naton. In spite of that, galibot yapon mga para-vet naton yan, diskahan may COVID. Tamo yapon ng house to house. Kaya supposedly, ang bakuna na para sa vaccination center like the COVID. Okay. Pero natinguan yapon na yung gobyerno, provincial, sa local, na ma-free kita sa rabies. But it's disease na ginahimo na to as public health important. Sige. Doc, salamat gid sa update manawag na kami sa imo galing sunod nga mga sinimana kung may mga development na sini. Salamat gid Doc sa time kag halong gid permi. Yes, good morning.
Action Hotline. Tamo na, no, ang campaign sang province, tika baluka naman nga ginlabayan kita sang COVID to mo. Ano pa ang mga programa nga iba na apektuhan. Kaya ang rabies hindi tani dapat paghihibaliwalaon. Daw ko nakadtan ido may ara tuod ng mga responsibility. Gali amo pa nang way maintindihan ka tawo. Pagkakagat ang ido nila tuod way gako. Yabo. Yambot sino ido to ya. Pero dapat na kung magsagod ka ido, kung di ka man lang makasangkol, sina magala ka kuan sa balay mo, di ka lang magsagod. Ngayon ang ginabuhian mo malang kag ginapagustuhan, nakalagaw nga basi makadisgrasya o kung makakagat pa bala.